IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Philippines, good afternoon. My name is Rod Texon and this is IMT Conversations on IMT News. May ara sang redevelopment kay himuon ang siyudad sang Iloilo sa duwa ka mga public markets, the Iloilo Central Market and the Iloilo Terminal Market. Amuning mas kilalas tawag nga super. May ara sang pamaagi nga ginahimo subong ang siyudad para sa sining redevelopment nga hindi madak-an. Kadamo sang mga dapat subong i-prioritize and kanya-kanyang pamaagi para ma-finance ang projects nga gina-implement. For the city government, it will be through the PPP or Private-Public Partnership Endeavor. And ang SM, amo ang nakakuha sini. No? Sila ang mga-partner, magagasto, and of course, may mga kabaylo ini. Nanging kontrobersyal ini kay number one nga issue diri is displacement. Number two, competition. Hindi man yung magsulod ng SM kung basta-basta lang mahatag siya sa iyang kwarta. Kung wala sang balik sa iya, definitely may balik. And ang competition, diri ginaistoryahan karon. Paano makakompete ang lowly nga mga manugbaligya sa ibaligya kag sa malls ng SM, which will of course house sang mga tindahan naton. Ari sa aton nga linya sa sining mga tinion, ang PPP in charge sa siyudad sang Iloilo and ang Assistant Legal Counsel sa siyudad sang Iloilo, si Attorney Quintin Magsico. Attorney Magsico, mayong hapon. Mayong hapon sa imo, Rod, no? Hag sa mga tagpalamati sa imong stasyon. Good afternoon. Thank you so much for this time nga ginatag mo sa aton, Attorney Magsico. Ano na ang stage ining redevelopment sa siyudad sang Iloilo sang duha niya ka mga tindahan? Attorney Magsico? Yes, bigaw ako kabati sang gakat off siya. Daw ga nubugid kayo sa bandwidth mo, Attorney. This is because of the supply sang internet dira sa imong area. Okay. Basi maka-transfer kita Wi-Fi? Ano ko anay be? Sige. I-reset ko dalang kita. Balikan tanin dito guys, si Attorney Quintin Magsico. Please stand by sa aton nga mga viewers. We will be right back in just a little while. Stand by please. Ang Wi-Fi ko off.
Welcome back sa aton nga pagpangalagad. Balikan naton sa sining matinion ang aton connection with Attorney Quintin Magzico, ang Assistant Legal Officer sa siyudad sang Iloilo. May ara lang kita sang gin kayo sa iya sining signal para nga mas clearer ang aton nga discussion subong nga hapon. Attorney Magzico, welcome back. Attorney Magzico. Yes, Rod, no? Pasensya sa pigado nga nga signal, no. I'm now in the city of Iloilo, no. So medyo pigado ang signal sa akon nga opisina. Mayo giniguro kung ipipipi taning internet yun sa City Hall. Mas maayos siguro. Ginaistoryahan tang PPP sang nga tindahan pero ang internet ninyo hindi makayo-kayo. Anyway, balikan ta ato siling istoryahan ay ang ginaistoryahan kinamamangkot ko nga una is ano ang status ng siling redevelopment sang duwa ka mga public market sa siyudad sang Iloilo. Attorney, anong status ng redevelopment sang sining duwa ka mga tindahan sa siyudad ng Iloilo? I guess I have to cut this interview off again sa aton sa mga viewers. Bangod sa tuman gid ka hina nga internet dito sa bahin sa Iloilo City Hall. We will be right back. Let's see if we can have this facilitated or if not, we have to postpone the interview and proceed sa sunod naton sa mga helikoton. Salamat, standby. Okay. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations